Bacod Negros Transport Coalition Incorporated or Connectco President Mamilian Sembrano. Ma'am, good afternoon. Si John Diaz, dari Section Radyo Bacolod. Good afternoon, Sir Diaz, kasapon mga viewers ng Action Radio. Yes, ma'am. Thank you for answering our request for today's sining hapon interview. Pero ma'am, may question, may nanabatian nyo mo na I know for sure you attended dito the hearing. You're very much fiery. Do grabe ang passion to explain para at least ma-inform ang senador, ilabi ng chairman sa Public Service with Senator Raffy Tulfo. Nakita ko ni ma'am, they posted it yesterday, ang ining video. And there's may tutukan talaman na yung local kay kadamo sang issue nga gina-raise digto ma'am, no? Dugay kay bot gid ni Senator Tulfo, and I know for sure ikaw amo man. Ma'am, number one, you've mentioned that si Senator Tulfo nakibot sining katabo nga may ara other operators nga hindi halin diri taga Negros pero they are operating. Ma'am, can you please tell us ano ni ma'am mga issues ma'am na indeed may ara gid man nga hindi siya diri taga Negros Bacolod but they are operating here sa mga modernized jeepney? Yes sir. Actually, abi ko gani nagahanap ta ng inisyo sa social media kay last May 21 nga Congress hearing, no? Aking discuss na ini siya. Kag last nga January 24 nga ikaduwa nga PUVMP hearing sa Kongreso, amo ni siya ang discuss ni Dan Fernandez, ni Congressman Dan Fernandez, nga ang mga kooperatiba nga halin sa iban nga region, nagkadto sa iban nga region, nangagaw ruta, nangagaw prangkisa. Amo ni siya ang example naton ang Cebu Peoples. Actually, sir, ang development sila, nakasubmit na kita sina sang verified complaint sa Kongreso, sa opisina ni Acop, sa Dan Fernandez, sa LTFRB, sa OTC, sa LTFRB Region 6 kag sa Central Office. So, amo nang siling ni Senator Tulfo daw nakibot din siya nga na-raise ina. Kaya ako rin nakita na po sa Kongreso, api nila, nga ang 81% na nga nagupot sa consolidation daw okay na. So in general quotation nila, sa 81% nationwide na niya. Pero may mga regions gani nga wala gani kalabot yat 30%, no, ang ilang consolidation dito. So inaas na nga quotation, nakabilugan na siya sir, pero sa pagtuod lang, hindi na siya quality nga data tungod nga lain ang data sang ginpagwas ng DTR kag LTFRB, lain man ang data nga ara sa Senator Grace po nga nakuha ni Senator Grace po sa LTFRB nga ara mismo sa Ted Filon. Ara sa Ted Filon amo na ang konkreto nga data. That's why gani si Congressman Colmenares, representative sa Bayan Muna, nag-challenge sa LTFRB nga magpagbuwas ang ilang nga tuntuon nga data. Kay sir, kung nga kinangnan siya ang tuntuon nga data, sir, kaya gina-question ini naton una, ginapilit ang consolidation. Sa before April 30, ginapilit nila, kaya ginapadasi ang consolidation. Dita mo sa Region 6, damo-damo yung mga pictures ang nagiliho para lang nga mapadasi ang consolidation, para lang makapirma sa conformity, para ma-reach out nila ang dako nga porsyento nga may nga consolidation nga para ng April 30 ma-justify kang manawagan ng presidente nga amo na lang siya ang last deadline sa consolidation. Now, nga importante ang ining data, sir. Nga importante ang concrete data naton, no? Tungod nga may bearing ni siya, sir, nga once na ma-prove ta nga naghambal sang hindi eksakto nga data ang LTFRB kag UTR, amo ni saya nga dapat i-contempt ini siya sa Kongreso kag sa Senado. Kag isa ni siya maka-influensya sa kay President BBM. Kag gininto iyang presidente. Ma'am, okay, ma'am, wait for a moment. No, we'll go to that one, but para hindi ta maglayuan ay sa aton nga concern. So number one is it's confirmed nga sa diri sa Bacolod City sa modernization program nga konteksto may naga-operate diri nga hindi negrense. That's ano ganitong hambal mga korporasyon, ma'am? Cebu People's Cooperative, sir. Cebu ang People's... gihimo nila, halin niya sa Cebu nga kooperatiba, ginalaw sa LTFRB nga mag-operate diri sa Fortune Town per se, ha? Lapit na 40 ang nagpa-consolidate nila sa Cebu People's. Nagtukod ang Cebu People's ang satellite office nila. So karon sa operation, natungod nga nakita na nila nga may mga units na, 24 na ang units ang Cebu People's nga ara dira. Ang natabo, sir, take over nilang operasyon. At di mo kasi noong nag-take over, hindi pa mga operator.
Ang subong araw sa aton grupo, ining mga opisyal, sa mga operator, sa mga nagpa-consolidate, na gusto na magwa sa Cebu Peoples, kung nakita nato nga ang inang kooperatiba, wala sila right, naging kakas ng ilang dignidad kag diretso sa sinang kooperatiba. Kaya kung natamo ba na sir, ginagawan ng sila prangkisa, ginagawan ruta, pagkatapos ng tanan, tadyakan mo. So now, ang Cebu Peoples, for the first time, na nag-file ng complaint to withdraw consolidation, cancel the consolidation, para mabawi nila liwat ang ilang prangkisa. Bot silingon ma'am, ang ining Cebu People's Cooperative. Cebu based gid siya, alang kinsa sa Cebu. And then may nagtukod lang di sang satellite office sa tinutuyo nga magkuha sang ruta kag magbiyahe dire. Yes, tama na siya sir. Kag amo na siya ang nagka-problema gani ka nagka-dilema kay nga ang amo to sining mananigwa bis nga 24 hours kuno masolbar na ang problema, masolusyonan na nila ang problema sa Cebu Peoples. Pero totoo sir, wala. Kaya nga ang question sa mong hari pa sa duwa mo, it's either there, diin sila nga si DA magpedalom, no? Sa CDA sa Region 6 o sa CDA sa Region 7. Okay. Ma'am. So ako niya nga paglantaw ya, Region 6 gid siya kay before NIR, wala pa man ang CDA sa NIR. So dapat diri sa under sa Region 6. So amo na ang amo na ang ginaproblemahan kay gina-question gid ya nga gina-allow sang LTFRB o kung sa LGU ining kooperatiba nga mag-operate kag mga gawruta sa Bacolod kay hindi taga Bacolod. Oo. Ma'am, basically, do you know who is sino ang mga incorporators sang Cebu People nga incooperative? Yes, sir. Ang presidente nila si Jamie Sompreque. Actually, upod ko na siya sa Kongreso. Taga rin isa sa Negros? Yes, sir. Fortune Town gina siya. Kay presidente ko sa Fortune Town mo. Kabaluki ko na siya na ang presidente kasi nga nagpa-consolidate na Cebu People. It is just that taga ring presidente pero Cebu ang owners. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Kago, subong niya daw ginatadyakan yun sila ya. Even ang president, subong daw ginapahalin man, daw ginakakasam. Okay, yes, sir. Yes, sir. Amo na ginasiling ko nga daw sila pa ila pa franchise ang ginagamit, sila pa ang wala right sa ilang kooperatiba. That's why nag-file sila sa LTFRB sang cancellation of the consolidation. Kaya gusto sila magwa sa consolidation. Mabala-dala ina franchise. Ma'am, diri sa Bacolod City, isa lang ni ang hindi taga diri sa Bacolod nga nagkuha ruta. Yes, sir. Amo lang ni. Only the Cebu People, sir. Yes. So, dito ma'am mention, the Senator Tulfo mentioned nga there's a possibility nga naghimbo ng LGU kag LTFRB. Why do you think so? Yes, sir. Kay kami mismo nakabalo kami sinakay nga ang nagwa ang guidelines sang POV review sang DOTR sa December 2023. Nakuha na mo ng kopya sa February. Sang nag-appearance kami ya dito ya sa asang March dito sa Sangguniang Panglungsod. Isa sa guidelines dito sang sining modification sang LPTRP dapat ipatawag ang mga stakeholders para mag-modify sang ruta. Ibo siningon kung magdugang sa ruta or magdugang sa developmental routes or may baguhon sa LPTRP, ipatawag ni Mayor Albi, kasi Mayor Albi ang chairman sa LPTRP, ipatawag niya ang stakeholders. Wala kami da. Ang ipatawag ni Mayor Albi, only the feedback da kag isi-stone. Nga, collaborate man na sila, kasi sila man sa Sinso Cooperative, ka nga Sinso Cooperative, nakataging ina sa kay Mayor Albi. So, amo naman sining naton ko na i-valve, kaya nga, kakadto di gani ang taga-LTFRB sa Cornel Torrel, kakadto sa Bacolod gani. Wala problema, pero kung kami gani ang mag-request ang iyang meeting, budlayan sila mga tubang samon. Pero kung sa LGU, ayan, dito lang gani na ako na-confirm nga ang presentation gani ni Guadis, tag ni DOTR Yusek Ortiga, pinagkatugi sila gani sa April para i-modify ilang LPTRP. Tag dito, ang consult nila, hindi ng mga leader sa Stone, sila ni Asis at sila ni Beth, no? Si Beth sa Tibibakda, kag ipipila ka mga leaders nila, kag mga councilors, kag mga LGU, kung siningon, confirm gidya, kag mismo dito, kung nga agin post ni Tolpo sa iyang TikTok na, kaya nakita ni Tolpo, nga tuod mo, like tot in the act sa ba
Na sila lang gid ng istorya. Wala kami daya. Wala kami kagdugay na kami sir nag-request sang review sang LPTRT until na wala kid. Kag ginahimo nila nila ni Spino kag sa LGU ginakapan-kapan kag ginasikrito lang na nila sir para sa interest. Okay, no. So ano ma'am ang inyo gusto di karon nga matabo? May formal complaint na gid man again file para revoke ang ila didto nga consolidation under this cooperative. Pero anong aton pananawan man ma'am no to sa future sin modernization program kag ano aton ginalauman no nga matabo in the coming days or months probably sa nga himuon kag mga developments ni diri? Ang akong dire siya sir ang ako niya pagtanaw tiara naman ang nag-modernize, no? Amo na kanang sa siling ko, kung happy sila sa sa ilang modernization go. Pero ang amon niya, hindi kami pagpabayan, kag hindi kami pag-iwigit sa sininga programa, na daw kami ang ginakulateral damage ang wala nagpa-consolidate. Nga, ang amon niya pa ang inatanaw di sir, dapat ang gobyerno mag-stand na para sa amon. Nakita lang unconstitutional. Nakita lang ginmaniobra lang ang programa para sa ilang interest. So paano mag-stand ang gobyerno para sa iyang mamamayan? Dapat na tagaan niya pagtamod ang panawagan kag reklamo sa sining mga pumuluyo o mga perito kag drivers naton. Kaya ang natabo subong sir sa tutuod lang kung bungol-bungol Klaro nakatama nga ang ginhambal sang Francisco, sang Carao, klaro kag kamatura na. Pero padayon, yapon ginapadayon nila ang programa. So, isa sa ginatumbukan naman dire, na dapat kining mga aral sa LTFRB at DOTR, dapat ikulong na yan. Ikulong na ina kay padayon nga nagabinutig sa publiko na ginasalang-alang ang public interest. Ma'am Lilian Sembrano will try to call you again sa palabuton ma'am kung may update dari because dari sa lokal dari galing nga daan pa lang sa ton may mga problema na that is why we cannot solve it easily dito naman sa national level. Ma'am Lilian, thank you so much good for the update maayong hapon dira sa imo. God bless you. Yes sir, God bless you too and maayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Iba tayo makakson na thorough discussion pero ipit kita sa panahon no para mas madalman ato namin ang isumong dili mahublasan ng halos tanan dahil bla chimpo bla.